Pero ari ay, kundi siling sa province, dali, ginatun-an namon subong. Gina-consider namon ang pagpatigayon sa adjustment sa curfew hours, no? Diri sa Bacolod na man, bukas man ang mga city officials naton, kag committees nga nag-auyat sini, kapin tagin ang nagpanday o nag-author sang ordinance sa curfew sa Bacolod City. Nga ning rason nga 10 o'clock di sa Bacolod, after o beyond sa 10 o'clock until 4 a.m., hindi ka pwede nga magranda di sa kalye, di kay pwede kadakpon, aristuhon, kag pinahan o pinalidad na may pinalidad nga tubangon. Pero sa subong nga sitwasyon, siling sang mga local officials naton from the province and Bacolod, we are considering, silinigob siling alas 12, siguro pwede na sa probinsya, pero why pa na finality kung bala dayon nun ina. Kabalo ka, ini nga ordinansa, mabase ni Gyapon sa mga ginapagwa nga desisyon sang ina-ETF mo. Ting ina-ETF, dito nila ginaluto, ginadihon sa drawing board nila dito sa national. Pero ano bala paglantaw sang mga negosyante, mayara bala sila plano nga posible ayoon na si Gov. Lacson kag si Mayor Bing to adjust the curfew? Ambot ang Iloilo, ano natabo sila tong curfew nila ara mangyapon? Online sa hotline. Handa na bala kita sa pagbago sang curfew hour sa syudad kag probinsya. Joining us this morning is Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng MBCCI. Sir Frank, how are you? Good morning. Art and good, yeah. Yes, may aga. May aga. Sir, antes ko katuan ang update sa pagbiyahe. Hindi ko unahon ko ni Anay. Kay siling ko isa sa mga ginahambal sa mga local officials na partibla curfew hour ang adjustment. I don't know kung sa inyo sa MBCCI sugilanon o natalakay nyo ni o may mga plano kamo nga dapat ginman ayoon na sa local official sa province kag city nga may adjustment na sa curfew? Una-una, Art, ang nabalaan ko, ang curfew hours, hindi na isang national IETF sa local official. Within their control, no? Okay. Oo. Anong curfew hours ang ibutang nila. In short, ang atong siyudad, atong probinsya, di po decide. And kami happy with nga daw synchronized na subong ang mga probinsya at mga siyudad sa atong mga restriction kag health protocol. Tama ina. Ang Bacolod is last year, dapat ang province is not go or most likely pareho last year o last luti maayo pa din. Kay balan mo ang amo ng mga customer nga diri sa Bacolod. Sinangalin siya gwa ang Bacolod. Okay. Kabitay, Silay, Montia, Bagoy. Hindi malapit-lapit bala. Diri na Lubra, no? Diri na Pangumpra, diri man enjoy. Balan mo man na. No? Naari na dito sa tanan. So, hindi man pwede nga latos-tos na to. Diri nga alas 10. So, hindi pwede, lasingkip lang ka talaga na sila puli. Correct. So, that's very good na move na gina-consider ni Governor. Alas 12, ganito yan. Mas manami pag na. Thank God, ang business hours na kundri sa Bacolod, maglalaba-laba na para sa nagagawa sang Bacolod. Very good move na siya. So, nag-ayaw-ayong din sa kanay sang ekonomiya. Tamat-amat na din mag-a-agree. At least, gina-consider kag no need naman guro sa inyo nga magpadala pa sang any communications kay Governor Lacson or nakasugilanod ko mo personally kag sa kay Mayor Bingman? Sige man ang amon nga communication sa ida. I see. So at least para iya sa business community kung madayon ginman ini dako ini nga bulig para sa aton diri sa Bacolod o sa inyo negosyo nga ang mga customer hindi magdinaguso. Bisan ang empleyado nyo sa re, no nga nagingagaw makapauli kapin pa kung nag-ulubra dito ka out of town nun bla? Art, ang pinaka-Bacoda is tagaan kami malawig na business hours sa pag-upgrade. Sabi ko man na, kung tagaan na kami 4 oras, limitadong binta mo. Pero kung tagaan kami pulo, ito na yung magdadako-dako ng binta mo sa customer. So, in short, it's the business hours, no? Ang una-una kita.
para nga ayong amon ng bintang kag maka-hire naman kami dugang ng mga tao kag maka-window man. That's number one. The second, ito muna na wala stressful kayo nga alas 8 ang kwan ang silay o talisay. Ang imo nga tindera di or ang imo nga waitress ya gatulog gasirap sila alas 8 man alas 7 dalaga na pulis ma-curfew ko ma-presto ko every day you're going to do that. Can you imagine that no? Gasala ka bla? Hindi mo manager lang dayo. Titulo to. Tumiga pa ni Apon. Pabayaan mo eh. Tito na no. Di maging parang matulog. Every day that's happening. So namin yung nga ko. We're very, very happy na si Governor Bong consider na nga mga City. I think ang kwan siguro ba yung level 2 na nasa sininga November 16 ang province na. Okay. Alert level 2. Oo. Pero subong sir no kung nabalan ta party negosyo damo na gid man ang mga sadto nagtemporaryo panira nga nagbalik na ang ila operation nga mga grupo ninyo kag may ara na sang nagbukas o kung atong mga nagpanira, nag-amat-amat naman balik o nagdugang sa branches nila? Art, I don't know kung proper nga i-kabalo ko, pero ang sitwasyon, ano ini? Out example of isang pulo na nagtira, ang makaabali lang da, nga may kapital pa, itatlo, di mo sa apat, less than 50%. Grabe, no? Kapital, yes, halos na ubos na. Unang pinakadako sa mga paano ma-recapitalize ang mga gagmay ng negosyantes. Kag ang ikadula namon nga problema, kung ma-upgrade kami, ang hindi tayo mga na kapital, inarex go muna. Doon na, kaya basi wala pa ito magsultod nila. Nabuhinan na ng kapital mo, i-upgrade mo. So, ganito ko na, sa kabalo ka, ikaw ganito mo na. No? Ang tumpra mo na, kung hindi na mabakal, lubuok ng isda. Okay. Ay lang isda, kaya mapakap mo. So, amo mo na sa amon. So, dako na nga-risk man sa amon. Okay. That's why nga, kinaitinay man ang pag-upgrade, ginamatch man namon sa customer na ara. So, that's why in-move na palawigon ang panubuon ang curfew hours, madabot alas 12, happy din kami na. Because more business hours, most likely it will lead to more sales. So, So, it will consider din kay subong ang sana mong kadako na problema kung recapitalization. Ang among nagagawin negosyo. Subong we're working with BBC na tagaan na special window in magagmay ng mga negosyante. As you said, pinoto nag-interview sa ako, Sir Frank, kung hindi sila magkanta sa bangko, bumabay ginikatuan nila mo. Sus, Marcet. Tapos kagita sa Bombay na? Tapos kagina, ang Bombay lang na, mailo na, makakaon-kaon sila. That's why, playing namon kami. That's why we're telling the BP and Land Bank, hindi Bombay. Kadto sa mga kita ang makanto sa mga negosyante. Hadlok na sila magkadto sa mga bangko nga airport sa pagspekto sa gwardiya, sa guwapa, sa turbata, sa Amerikana ka mo. Sila yung gating nila sa Tagaloa. Hindi sila magkadto sa bangko ninyo. Di pa English pa kamuda nga slang. Kuning ka problema panhadlok. Oo, tingin nga mong gani. Gamito ng rural banks. Ang rural banks, amo ang bilyo, kaulamon, daw kwan lang sila kung sa negosyo pa sila ang wholesaler. Then, i-retail nila, magagmay, putaputahon nilang ginatag sila na 20 million a bill, kuning na bulan, sa EPP, iputaputahon na siyang kwan, rural banks, kan siya isa, 2 ka milyon, ya. Yung rural bank siya, kapos na yan na madabot sa mga gagmay negosyantes, kaya simple ng katulog. Okay. Ay malapit lang nga kilala pa na nilang mga managers sa empleyado. So, there's a lot of things we're thinking now for small business na mag-abrigate. Kung sa balong kita, nabinta, porsyento, siguro sa atong negosyo niyo, nagagmay din yung mga negosyante mo, art mo. Correct. So, would like it. Okay. Sige lang, bato na kami Japon.
Ang isa ka namon sa kuan is ginaayo namon gani ang labor kag ang DTI kag ang DE. Bilang iling nga naman ng presyo sa isang pagkaon, no? Wala hindi naman siya, no? Sige ka, ay, ikaw mo. Correct. Amo na nga ni siling ko ang mga panakot subong, mga balaklon sa merkado. Mapiyungan mo lang. Yes, nga mo na ano naman. Iiwat pa siyang trabaho. Wala ka yung presyo, no? Ito nga mo tani, ang labor force, amon yung instead magtagal sa mga pangayok sa amon tangdugang na bildo. Kaya Alas 8:32, Action Radio Philippine Standard Time. May obligasyon ko to hens. Mayara ko obligasyon. Mayara ko. Kung ano i-release lang ang daan na parang at least dito mabara. Sige, ariya ko lang, balikan ko lang Sir Frank. Ay, nautod ang linya ni Sir Frank. Sir Frank, sorry, nautod ang linya ta? Yes. Aha. You were saying kay na, siling ko, pertino, mga malaklon subong sa merkado, perting increases daw, hindi maintindihan. Ay, pwede daw. Di ako ay nagugap sa merkado, pero tiga tamangkot punta pag-abot sa natong asawa, pag-abot sa tumugta, dahil di kamusta, nguta, nagsakit na. Di mo nang ngayon naman, while ang employer trying paningwa kami na mag-abri para makadugang sa trabaho, kinayo namon ang aton labor sector na guyudan ang DTI, guyudan yung DE. Pagkadto ka mo sa merkado, kung lantawan nyo ng presyo, din tanawan nyo kung makabutang ka mo price cap o price freeze o binance, ayun nyo, no? Or SRP. There's a lot of things they can do. Ambot ang hindi ko kuan ginman ko mulo monitor giman di kan isla ka monitor nga abuno subong dulubli ang kataason sa presyo. Berte. So amo na ning namon, amo ning dako niyo mabulig gid, no? Isda niyan, isda ka mo pangayo sa dugang sildo, kanubuan yung presyo, ipareho mo lang na nagdugang ang sildo. Okay. So tani pamati din aton nga mga official siyang DE o DTI o even LGUs, I think afford na sila sa Price Monitoring Coordinating Council kag ang labor sector. Naglibot sila paglantaon. They're doing this during normal times. Now that it is very abnormal times, they should be doing this. Okay. So, not only once a month, they should be doing twice a month. Siguro, no? These are not really normal times. So it calls for very abnormal actions from them. No? Okay, correct. Tomorrow, I have a meeting again with the province. Ayo, kung pwede, ang PESA, wala na, kadamo, wala na incentive para na subok sa magagmay nga negosyante nga. Pasiblon sa disla sa negros, kadamo na sila incentives, kadamo na sila person yung buting, no? So, PESA, Philippine Economic Zone Authority for something like that. So, yes, na lang, kaya paminsan, magtanang para nga makabalik kita. Aha. Sige. So, may hulaton ko ni kay mahimo makami sang amon gani nga paglibot sa merkado ang comparison bala kag increases ni kay tuod subong perti ka mahal gid yan no sa mga balaklon nga nga mga increases nga hindi mo gin why man ma-explicar, hindi mo ka-explicar nga bligya sa merkado kung ang nagmahal na kay singangin kumpra na mo mahal man. Ang kami mismo dugaligugulo namon. Di siling namon nagasakang presyo man is it because of shortage o food supplies or kamahal sa mga abuno or transportation, no? Kaya crudo really very hard time. So gabay ka ma-interview nyo kan revolution so ang atong labor nga mga opisyal, ang DE naton, ang DTI, no? Even LGUs. Nga kung bala, na-activate nila ng price coordination, meron na, ang monitoring council. And really monitor. But like what you're saying, kamo gani, ma-monitor kamo mga patroller mo da, so mo na, to test on the prices at the mercado. Yes,
Oo. Anyway, maki-update ako. Tinanda yun itong inyo plano nga magbiyahe? Wala pa. Kaya nalantaw namon ang mga schedules versus schedules na, buting na, sila ka trips ang ibutang namon versus sa volume ng pasahero. Okay. Kaya kinanglan, hindi nagsobrang imo nga trips o capacity versus sa volume or else puto ta. Yes, sir. Labas mo naggasto sa revenue nga mas low sa pasahero. Kinanglan, balance yun mo no? Okay. Oo. So anyway, just keep us posted para man ma-update nato ng public kung saan ugin mag-umpisa ang inyo mga trips. Kaya mo nang ginahula sa tanan. Aga pa, may ginatext na ko, Sir Frank, biyahe ka na, ano, oras, ang likita. Ito yung galing way pa, no? Wala pa, kaya mo ng schedule, ang schedule kung sila ang capacity at isang volume. Yes, sir. Nabalansin na naman. Kaya puto ka mo kung laban ang imo nga gasto out, todo, Okay. kaya gasto mo imo trip, tapos dupa yung pasayro, slow. Fix ang gasto mo, ang imo yung local fuel mo. Mahal pa. Okay. Good lang yung pang-negosyo sa bungard, no? Pagani man. Lalo, tumbling kami ni, balikan. Sige. Ikaw ba taganong man ang doro? Kani, tanan kita bisan ng ultimo konsumidor nga nagbakal sa merkado, but kagid anyway. Sir Frank, salamat gid sa time mong ginatag karon nga aga. Anytime, Arta, tawag nila. I've obliged myself para lang makasway-sway magtatapos dito. Sige. Salamat gid sir. God bless sa imo. Action Hotline. Tutuod na ang sa merkado kung ikaw biga pangumpra ka. Everyday kakadto kada pamalaklon ka kay ti sa mga ordinaryo nga pumuluyo hindi man ni sila pariyo sang iban nga may kulukwarta. No, pariyo sa aton lang nga way makita ya kwarta dason makadto ka sa merkado alangan ka mag pangumprato sang dako nga volume nga inang sila mo stock ta nagi pasisunod gi semana mataas ang karni sa baboy. Ang informasyon ko gani nga ang karni sa baboy na may increase nga ipatuman naman mo. Karni sa baboy, karni sa baka. Mga utanon hindi mo maexplikar subong siling ko ti isa na da bisan hindi makita eksperto. Pero nakita ko isa bala sa mga reason, number one, transportation expenses. Nga nagtaas ang krudo, nagpanukot man posible ang nagakarga sa ilatos ang increase. Action Hotline. And other factor nga nangin contributory factor sa sining mga increases ambot pariyo sa sang aton nga department sang pariyo sang Department of Agriculture hindi man ni aton gali no. Ang Department of Agriculture ambot kun buhi pa ning mga opisyalis da. Why gani sila nagasulo survey ni anong masarang tamahimo sa mga ang mga mangunguma o lang tawab lang subong kahapon ang NFA na interview ko. Ang ambal sang NFA 50% lang ang ila na kumpra nga produkto sang humay sini nga tuig ikomparar nagligad nga 2020 no nga tigin pamangkot nila ang Office of the Provincial Agriculture sa Negros Occidental tumanggid kanubo subong ang patubas sa publiko. Anong reason? Number one, naapektuhan gid ang mga mangunguma sang maulanon nga tiempo nga ang mga palay nila na halin sa pagtanom pa lang samtang nagalabwak da kapila iguon sang maulanon nga tiempo no amo nang kapirdihan nila. Action Hotline. Kag sa pagpaani pagid iguon pagid sa maulanon nga tiempo mo nang iban nga hindi man makapasar sa quality standards ng NFA. O, timbis nga, sang una may mga ulon-ulon ka pa da. Kung ano pang makuha mo sa imogin patricer o kung gin pa tubas, nga at least may kulon sumuhon ka, ay, ti subong ya, gusto lang gid iduso sa utang, gilok gilang tuod na mabilin sa mangunguma. Action Hotline. Kaya di, ambot kong kabalo ni sila nga nagapurugiot ng tao subong sa presyo sang abono. Wag kita kabalti nga may naghuni nga taga Department of Agriculture nga nagambalahay kaluluoy sa mga mangungumata ho. Amo ning pinaka ang irony bla kag ang nakita ko gid nga ang isaya ka mangunguma nga amo ning nagapabalas nagapaninguha
nga makatanom sa palay para may konsumo or para nga may ara kita sa bastante nga pundo sa palay di bugas sa uli kung ipagaling kag konsumo sang negros ka sa Bacolod. Pero can you imagine mismo ang nagapatubas ang may waya konsumo sa balay niya? Ang nakita sinaya. Pero hindi nga mga tao nga nagapangabudlay, nga nagapaninguha nga kuntani, makapatubas sang di kalidad nga produkto sang humay, mga nami nga mga variety da. Tiwayag ginabuligan sang gobyerno. Nibala ka na imuya kung nagtaas ang amuno da kung kunano da, ikaw na niya bala da magatubang sang konsekwensya. Huwag na sa nakadumdum sa mga farmers nga, oy, kumusta ka mo mga farmers? Okay pa? May ginakaon po mas balay niyo. Balay no? Ikaw nga nagatanom sang palay, ikaw nga nagapatubas sang humay, ikaw pa mismo sa balay mo, nagamantiner lang saging kag kunano da. Ang iban kararuton, balinghoy da nga kunanong kitkiton sa pamilya mo para mabuhi lang. Ikaw mismo nga nagapatubas o kung nagatanom sang palay, ang ending sa istorya, why kaya konsumo nga humay? Why kaya konsumo nga bugas? Why kaya konsumo nga mais? Gusto mo lang iduso sa utang? O, ting gobyerno, why man na-address ini? Na amo na ang problema. Ari ganit may comment diho. Pero pakarunan ko ni blang comment niya kay siling ni Paper Parsley. Niya para action art sa DTI, wala ka man sang kasahan kay mismo ang DTI ganina pag nagapasugot, no, para sa Noche Buena pasakaon ng presyo. Mga Noche Buena niya ti mga pigado ay naging man niya paminsar sa kuna nululutuon sa Noche Buena. Ay ti why ginban ni Sir Paper Parsley ng iban money mo. Kung matagan sila sa ingod balay la okay man. Kung why importante bisan Christmas kay New Year na matililipon kag wala sa sakit okay na iya sa pigado. Pero tuon man amuning do hindi balain man pero daw matyagan ko daw muning mga departamento nga kung kaysa kung way nagahulag ang nagatrabaho sa gusto blang para buligan ang pumuluyo. Ay, daw makambal ka mo ni nga mga departamento nga ang mga opisyales sa babaw to daw. Sorry to use the term, pero daw inutil, no? Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio.